Ang pagkinabuhi dira kay Kristo nagabunga sang paghinay, kaya hindi matumbasan sang kalibutanon nga kalinom. Ang pagtuon sumong simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Moors, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kung hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School lesson nga ginutunan sang bilog ng mga Adventista sa bilog na kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo naman masonson nga host sa siningatong programa, ang Pagtuon Subong. Ari mga kauturan ng atong duwa ka mga bisita, atong mga resource persons, nga ako nagapasalig mga kauturan. Yeah, we will enjoy and we will learn a lot sa atong leksyon sa siningasma. Ang ako nung napakilala sa inyo mga kauturan, for the first time, siya makikupod sa aton. But hopefully, amo ni ang sinugdanan, ang kamunuan sa madamo pagin ng mga engagement nga iya nga ihatag upod sa aton. Wala sang iban, si Ma'am Mariel Joy Masion, isa ka civil engineer, isa siya sa aton mga professors diri sa School of Engineering and Technology. Originally, halin siya sa Himalayang City, mga kauturan. Single pa siya. Kag, iyagin bato ng atong invitasyon sa siningapon. Ma'am, mayang adlaw sa imo. Mayang hapon, Pastor. Mayang adlaw sa tanan, Pastor. Madamo gid nga salamat sa ining opportunity nga ginhatag niyo sa akon nga makig-upod sa inyo sa tion sa pagtuon. Mayang adlaw mga kauturan, kabay pa nga magabuligay kita sa pagtuon sa aton nga leksyon sa sini nga kwarto. Yes, wow, kanali. Ilonggo mga kauturan. Magbinuligay kita sa aton nga pagtuon. Pirmi na ninyo nakita, mabatian mga kauturan. May kadwa na akong napakilala sa inyo. Siya ang aton nga senior church pastor diri sa CPAC Church. Wala sang iban, si Pastor Delbert Hintapanan. Taga Kanduni or Sipalay mga kauturan dyan. Apang diri na sa gestarupod sa iyang pamilya diri sa CPAC. Pastor, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw po, sir. Mayang adlaw ng Mariel. Mayang adlaw sa aton mga kauturan nga nagasunod sa niyang programa. Kagabay ang Ginoo magadihon sa aton tagipusoon sa nga tagipusoon nga mabignongahon sa espiritu kaginayan ni Ginoong Hesus. Yeah. Sa hindi pa mga kauturan, ako nanay ka mo i-remind pa ibalo. Ngara kita mabatian sa Q5 News FM. Mabatian sa bilog ng Western Visayas sa portion sa aton probinsya diri sa Negros. Kada alas 8:30 tugtog alas 9 sang gabi kada Biyernes mga kauturan. Kagakon gina panhamyo sang special si Matt and Mark hinugaling dira sa Canada. Kabay pa ang Diyos magapagkamaya sa inyo. Aton na nito ko ang aton mga ulo before si Ma'am Mariel magabasa sa aton sa tsara nga teksto. Maluluyon kag langiton na amon nga may. Ari kami nagapalapit sa imo. Amon ginatugyan ini nga pagtuon. Kabay pa ang pinakamanami gid nga mga punto magagwa sa sini nga discussion. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, Ma'am Mariel, aton sa tsara nga teksto. Ang aton nga sentro sang pagtuon subong makita sa libro sa mga taga-Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 14, nagaingon dire, kag sa ibabaw sini sa ilatanan isulob ninyo ang paghigugma nga amo ang higot sang kahimpitan. Yes, and that's it. Pastor Delbert, ari na kita sa Leksyon 11
living with Christ. Para sa Marso 7, Tubtob, Marso 14. Yes. Ma'am Mariel, Engineer Mariel, Pastor Delbert, si Pablo is always reminding sa mga taga-Colosas nga let's be heavenly minded people. Kahit nakita ni Pablo ang challenges sa mga problema sa Colosas. Lain ang sa problema sa Philippians, sa Pilipos. Ang sa Colosas naman niya, ang mga bag-o nga mga gina-introduce nga mga doctrine, mga teachings na ang sa Pilipos siya ang away-away sa mga kauturan sa sulod sa iglesia. But siling ni Pablo, let's just be happy. Nga, however, let's live a life. Nga, makita nila nga we are children of God. Yes, Pastor, ano pa ginangaton nga paabot nga matunan sa sining nga simana? Si Pablo naghatag man sang iya mga counsels sa mga taga-Colossus kung paano kita mapatay sa aton kaugalingon kag mabanhaw sa kinabisos kag magakabuhi sa iya dalan. Kanami mapatay kag mabanhaw. We will study some more about that. Yes, ma'am. Ako, Pastor, samtang ga-reflect ako sa aton nga lesson sa sining nga simana, na-realize ko nga baliskad ang akon nga pag-intindi sa relationship between heaven and earth. No? Basi, nag-una-una ko nga, basi tamaan ko ka-focus sa langit, maging wala na ko pulos diri sa kalibutan. Pero, sa aton tunan karon makita ta nga lahi gali ang pag-ano ni Pablo. Yeah, and that's correct. Wow. So, mga kauturan, fasten your belt. Kay aton tunan. Ari sa aton nga Sunday, heavenly minded people. Ano ni Pastor ang ginabuot silingon nga manginlangit nun ang atong mga panghuna-huna? Si Pablo nag-aawhag diri sa mga taga-Colosas. Sila nga gani sa versikulo 1 niya kung kamo na banhaw kay Kristo pangitaan niyo ang mga butang nga sa ibabaw. Kag ipahamtang ang inyong affections, inyong mga balatsyagon dira sa mga butang sa ibabaw. Has been cited sa atong election, Pastor, no? Ang tao, even sa kay Abraham, sa when we look at into landscapes, familiar kayo si Ma'am Sine, kalabanan sa mga landscape nga kung sa diin ang tao nagakita sa Dios ato permi sa putok-putukan sa elevated sa elevated. So it is a human effort nga kung baga sa tao gusto niya magpalapit sa Dios. But as I've said, it is a human effort. So despite of our human efforts, hindi nato pwede himuon nga kita magapalapit sa Dios. As a matter of fact, ang Ginoo yan nagpadala sa iyang bugto nga anak. It is God who reached to us as humans. So sa sining nga punto, siling ni Pablo, he is clear. Kung kamo nabanhaw kay Kristo, okay? Kung kamo nabanhaw kay Kristo, pangitaon niyo, unahon-naon niyo ang mga butang sa ibabaw, kag pangitaon niyo, pahamtang niyo pati ang inyong balatsyagon dito sa butang sa ibabaw. Kanami nga punto, no. Ma'am, in the perspective of civil engineering, kag i-combine naton sa theology, normally ang tendencies ng tao, they will go greater heights. Yes, Pastor. Okay, to be closer to God. Kaya all of us believe nga Ginoo sa taas. So nagapati kita nga kung magtaas-taas kita, elevated kita, malapit-lapit kita sa Ginoo. Is that anong imas na nga punto, ma'am? May mga tendencies gid, Pastor, kay tao lang man kita. Prone kita sa mga pride nga ginatawag, prone kita sa mga success nga gina-try ta i-achieve sa aton life, Pastor. Pero ang Ginoo nag-remind sa aton diri nga dapat ang aton huna-huna ara gid permi sa Ginoo, heaven-mindedness, so that we can achieve those things with the Lord, Pastor. Kanami, ma'am, kag akong dugangan, Pastor, no, ang punto nga ang pagsaka bala sa langit, sa tendency naton masaka kita kay tiunaw na talapit ang Ginoo. Masaling tanga 10 centavos na lang sa langit. But si Pablo is trying to emphasize nga it is not on that kind of idea. Yes, Pastor. Because bisan diin ka anuman ka low sa imo,
you can still reach heaven. You can still see God. You can still be close to God. So it is not the proximity. It is not the height or the levels where you are. Ang punto ni Pablo nga, even though we are low, okay, sa social classes, very low kita. Ang iba niya, manggaranon, mga amunati ato sila sa upper strata of life. Kita yung mga pobre, even though we are on the base of human levels, we can still be heaven-minded. Yes. Do you have some more, Pastor? Gusto ko malang emphasize, Pastor, no, ang point na rin ni Pablo sa Colossians 2:12 kag 13 man nga ini siya naga-prefigured man sa natawag na to rise with Christ, sa pagkabanhaw pod kay Kristo. Ginagamit naton ini nga termino to figure out or to laragway sa experience sang baptizan. So if you are natural mind, kung ara lang ta sa aton natural nga tawhanon nga panghunahuna, so wala ta na tao sa kay Ginoong Hesus ang aton hunahuna dutanon, ang aton balatsyagon dutanon. But if we are spiritual minded, because we had been born by the grace of God, kita na tao na sa grasya sang Dios, then we will be spiritually minded. Nasa pagkakaroon from natural mind to a spiritual mind. Now the natural mind is earthly minded. The spiritual mind is now heavenly minded. Yes, and that's correct. Kahit ang aton Engineer Mariel, ang aton nga pagsugata sa Ginoo, it is not on the height, kundi anywhere. It is only in Christ. Yes. Okay. Mabatian ka sang Ginoo bisan ato ka sa alibutod sang duta. Because God is still there as well. Kag before na ko niya tagbalik sa imo, ang punto ni Pablo nga, let's do it daily. Yeah. Kanami isang kanta, bless mga bata, back to the basic. Read your Bible and pray every day. And you will grow. Yes, ma'am, do you have some more? Yes, Pastor, regarding sa we should do it daily, I'd like to mention ang ginhambal man ni Ellen White sa Testimonies for the Church, that Yes. sanctification is the work not of a day or of a year, yes. but a lifelong process or of a lifetime, Pastor. Kanami sinay mga word nga sanctification, ma'am. Ang mga kauturan ng sanctification, amo na ang aton nga pagtubo adlaw-adlaw. Okay, nagtubo kita amo ni kataas sa karong adlaw, kinahanglan buwas magsaka-saka kita. Every day we should grow mga kauturan until we will be able to have the fullness of God. Ma'am Mariel, balik ko sa imo. Sige, Ang Pastor. Monday, earth, end of earthlessness. Ano ang punto din nga gina-derive ni Pablo? Ang akon nga pagka-intindi sa na Pastor, versus ang ginamba ko kaganina, no? Sa akon, sang una, abi ko kung masyado ko ka-focus sa langit, wala na ko sang pulos diri sa Yes. kalibutan. Pero ang gintudlo ni Paul sa Colossians 3, amo gali sini. Yeah. Makahimo lang kita sang matuod nga maayo diri sa duta kun ang aton huna-huna ara sa Ginoo. Ano? Hindi lang ni isa ka beses nga pagbag-o, Pastor. This Yeah. does not happen overnight, kundi adlaw-adlaw nga choice nga makipag-upod or makipag-uban sa Ginoo, Pastor. Yes. Ma'am, kanami isang punto mo nga diri sa duta bala. We are advised to be heavenly minded. Yes, Pastor. Oh, but we should not neglect our earthly responsibilities Pastor. as well. So, amo na ang ginagawa ni Pablo. Yes, Nga, let's be open-minded. Kaya we are citizen. Last week, ang atong tunang citizenship, okay? So, even though we are citizens of heaven, but we are still citizens of this world as well. Dual ang atong Obrahon ta atong responsibility. Obrahon ta atong Yes, responsibility. Pastor. And our responsibility is to reflect Yes. the life of Christ here on earth. Yes, Pastor. Pastor. Pastor, no? Salamat kay tahom sa mga punto kay gina nga at least we should be concerned also tipanon taman ang Yes. dutan Dutanon nato ta nga, obligasyon obligasyon. kay kinahanglanon. Kay kung kaisa tamaan naman ta ka langit nun, tamaan ta ka balaan nga hindi na taga luntad di sa duta. Nakalupad na ito sa akin. But the point Paul is trying to say sa Colossians chapter 3 and 5 kag 6, I think there are two commands nga ginhatag niya dari. First, you need
kinahanglan ta nga mabanhaw kay Kristo. Yes. And then second, kinahanglan ta ipot to death. Kinahanglan ta ipatyon ang dutanon nga mga butang sa aton Yes. kaugalingon. So, I think this is through the grace of God. Salvation is through the grace of God. And then salvation process starts samtang kita maga-consent sa Ginoo. And then there are two things nga himuon sa Ginoo sa aton. First is justification. I-change niya ang aton status from the son or from what we are Yes. to his sons, True. and that is his status. Himo na sa Ginoo dito sa cross, and that his grace. And then in our part is conversion. In our conversion, this is the point that we have a personal experience bilang makasasala. So that's why Yes. Paul said, let us rise in Christ. Kinahanglan kita mabanhaw kay Ginoong Hesus, kay kinahanglan ta mapatay sa aton dutanon nga mga kinaiya. Yes. Kay ato ang mga kaanakan sang manilapason, sila ang makaagom sa kaakig sang Ginoo. Yeah. But at the point that we have consented to God, sa panahon nga nag-agree, naghatag ta sang Ginoo sang pahanugot nga mag-operate ang iya plano sang kaluwasan sa aton, ginbaylo niya na kita pag gikan sa disobedience to the Yes. disobedience, gikan sa mga salawayon pakadto sa mga iya kaanakan. And that is the thing that I think Paul is trying to say to the Colossians: put to death the earthly Yeah. minded. Kanami sa imong idea, put to death and be born again. Again. Okay. Dugang ako pastor isa pagikudi nga siling ni Pablo, kalabanan balas ang tao sa kalibutan are short-sighted. Ara lang nila makita ang rasunan. But Paul is trying to emphasize nga let's be long-sighted or far-sighted nga tanawon ta beyond what is the present. Yes. Okay, kag isa pagid balik na kon sa imo nga we believe on the idea that God hates sin. Sin. Wow. Okay. I love that. So, kinahanglan nga ato na kay kung hindi ta nakuha ng sin halin sa aton, mas hunog kita. Pinahan kita sa Ginoo. That's why Paul is trying to emphasize nga let's remove sin from ourselves because we have to accept na one day the wrath of God will really come. Hindi kayang ginugugma na lang, no. Tagaan niya gid katapusan ng kalibutan. Ma'am, do you have some more? Yes, regarding sa inyo ginpanghambal man pastor no, para sa akon para mabuhi sa sininga bag-o nga kinabuhi with Christ no. Na feel ko nga kinahanglan tagid maging mas intentional sa Yes, ginatawag nga kanami spiritual wardrobe pastor. Yes. Though butse nga ron nila pastor do ginahubat ta ang old ta nga mga Yes. ginpang suksok amo nang pamatasan, mga kasingkal, malain nga hinambal ang kag pagbutig. Kag ini siya dapat isuksukon ta ang bag-o na nga wardrobe amo na ang paging kind, paging patient, paging Yes. loving sa ato nga mga kauturan. Kauturan. Kag kanami sa imong word nga intentional. Intentional, Ang pastor. pag-alagad sa Ginoo hindi lang kisira-sira. Whatever will be. Will be. We should be intentional. Sa atong Yes, patuyoon pastor. tagid. Okay, ang pagkabalaan tuyoon tagid. Even though hindi na aton buluhaton. It's the work of God, it's the work of the Holy Yes. Spirit. But we have to intentionally surrender. Yes, pastor. Wow. Yes. Pastor sa Tuesday, renewed in knowledge. Ano di ang liwaton ta ang hindi lang ya ang aton nga kasing-kasing even pa ang aton nga panguna-una. Yeah. Renewed in knowledge. So, klaro man di pastor, no? Siling ni Pablo sa Colossus Kapitulo 3, versikulo 6 hasta sa 11. Siling niya, sa tuanay, nagakabuhi mo siling nga klase ng kabuhi. Pero siling niya sa verse 7, siling niya, in which ye also walk sometime when you live in them. Sa tuanay, amo ni nga kabuhi ang iyong kabuhi. So, ang pagkabuhi sa mga malisyoso, mga evil, Yes. amo ni anay ang inyong kabuhi. Pero siling niya sa verse 10, siling niya, and put on the new man. Ato kagina Atong siling niya. na-mention ko na. Na-mention niya nga wardrobe. Yes, nga iput Pastor. on nato. Yes. But I think there is another word nga we need to take note in this, isa sining adlaw. The word transformation. Ang pagliton. So, transformation, I think this is also familiar in Romans chapter 12, verses 1 to 3, the word metamorphosis. Pero
sa experience ni Jesus sa Mount of Transfiguration, the same word, metamorphosis. So it's not only hindi siya process, but an abrupt change. Yes. Okay. Abrupt change. So this prefigured our conversion. So pagka-convert na to, natao kita sa kay Ginoong Jesus, ang aton natural, as I've mentioned kagina, ang aton natural nature to sin was changed into a nature of a sinless person that was accounted to us by Jesus Christ in His cross, by His grace. So, sinless na ta sa mata sang Ginoo because we are considered as His Son, kay ang pagkamataro ni Ginoong Hesus amo na ang kabig dito sa aton. So, in the conversion time, as we put on, hindi lang man kay kung kaisa kong mag-put out and put on hulas man lang mag-uba kag Suksok, pastor. suksok. But what we mean is the change of nature. Sa nasilimo na kagina, Pastor, God hates sin and love sinners. I love that statement nga kay ang sulbaron sang Ginoo diri hindi man ang sinners. Hindi ba sala? Ang sala. God wants to solve sin. He wants, because God cannot love sin. Yes. It is against Him. It is, It is not a part of His creation. yeah. So, anything that is against God is sin. So, ang problema sang Dios di ang sala, hindi kay ang makasasala. That's why He wants to solve and do away with sin, and then, kung mahimo pa lang, mapabilin ta, nga nakasala, ipabilin niya lang kita because He wants to solve out sin from us. Yes. So, that's why we need to have conversion. So, nagliso na ta. Yes. How we recognize that one is a genuine conversion? When Christ's character is reconstructed Yes. in the heart. Yes. I think Reconstruction. Yung civil engineer ko pa. Yes, ma'am, you can add some more. Okay, again, Pastor, sang una, nabudlayan ko sang idea nga pagkamatay sa kagalingon, ano ta lang ha, pero natunaan ko nga hindi gali tungod sa akong kagalingon nga kusog, pero tungod sa gahom sang Ginoo. Kinahanglan ko anay maging buhi kay Jesus, kita tanan, kinahanglan maging alive with Christ, kay siya na ang gahatag sang power nga dulaon ang malain sa aton huna-huna or ma-renew ang aton nga knowledge, Pastor. Kag ang pinaka-importante gid sa sini nga outfit or itong sa outfit, Pastor, Sa garment, ang paghigugma sang Ginoo. Yes. but What? Pastor. But this thing cannot happen if we don't know Him. Yes. So it is our knowledge about Him that give us consent that God will start the reconstruction. Yes, Pastor. Yes. May permit na tama. Yes, may permit na ta. Kinahanglan. Pwede na yes. Isa pagid, Pastor, naman ko sa ligan mga sinimana, nga there are people who know about the truth, Yeah. but does not live the truth. Yes. Kadamo. Akong tatay, nga hambal, hindi ka gin manigrilyo, pero ka panigrilyo siya. Nga hindi ang panigrilyo, hindi ni manami. Nakatang ni balit ka, pero ka panigrilyo siya. There are people who knew the truth, but it does not change. The truth does not change them. It's Christ that changes. Yeah, amen, amen. Yeah. It's Kung not ara us. si Kristo Wow. sa aton, I love that. yeah, hindi kita kapugong niya. Maliwatid kita. Because we don't have power over Christ. That's why ang atong buhaton is to accept Christ. Wow. Not, yes, accept the truth, of course. But accepting Christ makes the difference. Amen. Yes. Ma'am, sa Wednesday, character of a new life. Anong imo na talupang diri? Na-mention to kagina, Pastor, no? Ang amo to kani ang pagkabuhi sa Ginoo nga mabag-o amo na ang maka-help sa aton sa pagpakita sa iban nga tawo kung ano ang ginubra sang Ginoo sa aton, and by our lives we can show them the love of God, His kindness, His patience. We reflect the character of Christ through our lives, Pastor. Amo na sa dapat ang goal ta sa new life with Christ. And that's correct. In Christ. Ang word nga in Christ is very important, Pastor. Yeah. Nga, kung nara kita sa kay Kristo, hindi ta mabalaan nga amo nagali kita sini. We are doing right. We are doing good. Okay? Ina bala, Pastor, no? May attributes ang Ginoo nga hindi niya pwede i-share sa aton.
ang omniscient, omnipotent, omnipresence, ang immutability, kag eternity sa Ginoo. Pero may karakter ang Ginoo nga gusto niya iatag sa aton. Yes. Nga kung makita ini, tawgon ta sa mga to, ka Diyos nun, kita ara dira ang meekness, ara dira ang long-suffering, humbleness, so forth, the fruits of the Holy Spirit. Yes, Pastor. So, the character of the new life, man, Pastor, no? So, nanamian ko disang pagplastar sa aton contributors sa aton lesson because aging tagaan yan disang mga terms kung ginanotap sang pagtawag sang Ginoo. Amen. Pinili, tinawag or elected, chosen, pinili, chosen, tinawag. And this is to emphasize kung ano ka pinasahi kita ng mga klases ng tao. By the terms alone, nasiparar na ta sa mga tao nga gikan sa kalibutan nga hindi inanak sang Ginoo. Pero may ari lang ko dito kabutang pastor is the qualities sang gugma kag kalulo. I mean, the character of Christ nga ako na mention kagina is fulfilled in us. So that is one. So kung kaisa ang aton emphasis ara sa kasuguan. Yeah, oo, no. Ara the focus naton Kung dira. paano naton Yeah, sundon. we forget that the emphasis of Christ, most especially in the book of Matthew, is not the perpetuity of the law, Yes. but it is the fulfillment Of the law. So, kinahanglan ang kasuguan sang Dios, ang kinaiya sang Dios, ma-fulfill sa aton mismo, sa akon mismo. As a pastors, I struggle in such a case as well. But let us think that the fulfillment of the law, the character of Christ, sa kinaiya ni Ginoong Jesus. Second, it glorifies Christ. Yeah, correct. Mahimaya, basta ma-fulfill gani ang kinaiya ni Ginoong Jesus sa aton, ang pagkamalulo, ang pagkamigugmaon, the warmth, the fellowship, ang aton pagkaminatud-on sa isa kag isa sa sulod sa iglesia, and then that's the thing. Mahimayaon ginaya, makilala ginaya mga. Yes. And that's the point that we are really saints. Yes. It's not only that gintawag ng tabalaan tungod sa So, duwa, Pastor, ang tinutuyo sa Ginoo. Ikabuhi naton siya. wow. And then the result sa atong kinabuhi is God's glorification. Mahimaya. Salamat sa Ginoo, nakita ko siya sa sini kay Ma'am Maria. Yes, ma'am. Magadugang ako, Pastor, regarding sa a new life in Jesus, paano ta na ma-achieve ang new life in Jesus? Si Paul naghatag sa aton sang klaro nga mga lista kung anong aton buhaton para nga ma-achieve ta ang amuna. Una diri, we should be kind to other people Yes. and help them. Yes. We should not think that we are better than other people. Yes. Instead, we respect and be patient with them. Yes. We should not become angry with each other. Bisan may kalain gid tabuot sa isa kag isa. If you think that someone has done wrong against you, forgive them. Amon ang mando sang Ginoo. Yes. Remember, the Lord has forgiven us, so we should also forgive other people. Ang pagkalulo, Pastor. Yes, ma'am. Pastor, kung isa ba lang, siguro may kita nga mga dentista, we have something to change. Labi na sa aton nga evangelism, sa aton mission. Because sometimes we are focused on the righteousness of the law. And then we are proud enough that we are keeping the law. The law. Pero wala ta na neglect ang trying to emphasize the life nga ni Kristo nga atong kabuhi. Kaya kung nara si Kristo sa atong kabuhi, the rest will just follow. Yes, Pastor. The righteousness of the law the perpetuity of the law will just be fulfilled as long as we have Christ. Pero bisan ano mo kabalo sa kamaturan, kung ay ka Kristo, that's still useless. Wala na Pastor panahon. Living a new life. Yes, may Pax Romana diri. Okay, kagang isa bagay Pax Christi. Ang Pax Romana is the idea that during the time of the Romans, there was peace. There was for almost more or less 200 years nga wala nag-conquer ang Romans. Okay, Rome has all the peace throughout around the empire and everybody was happy. So, amo ni siya, noun Pax Christi. Peace with God, with Christ. Yes, Pastor. Tama na, Pastor, no?
it is a struggle in Adventist soteriology kung kaisa sa pagtuon sa kaluwasan. Nga kung kaisa perti aton pagpanima kag struggle nga daw hindi ta siguro sa plano sang Ginoo Yes. para sa aton. So daw wala ta peace. Pero kung napasad kay Kristo, Yeah. insalig ta kay Kristo, Correct. napatay ta sa aton daan Yes. nga kabuhi, nabanhaw ta sa bag-o nga pagkinabuhi kay Ginoo nga Hesus, and there is conversion in us and the rebuilding of His character, a reconstruction of His character with us. We are at peace with God. It will give brings us hope. peace. It will give us peace. We are assured. Peace, peace. Wonderful peace. Yes, man. Yes, Pastor, no, regarding sa peace, Pastor, no, may mga times gid sa aton kabuhi nga do kabudlay gid insindihon ang kakatabo sa palibot, pero kung kabalo ka nga may Ginoo, ara ba lang you will feel peace at peace dayon ka, kay kabalo ka nga ang Ginoo ara lang gid dira, hindi ka pagpabayaan because He's been with the people before, He will be with you now. Isa sa mga signs nga we are peace-loving people. And then, ang atong na kalma, the time we sing song. Yes, I can name it, Pastor. Kita ang mga Adventista, if there is a religion famous sa mga magkanta, it's Adventist. No? Well known kita yan. Ay, kanami, mga Adventista na sila. Yes, let's continue living that. Okay, because it will tell everybody nga, hindi man ta kakanta nga gayang gahibit ha. Hindi man ta kakanta nga gamurugot ha. Hindi man ta kakanta nga grabing problema ta. But siling ni Paul, let's rejoice. Yes. Sing a song. Hallelujah. Yes, Pastor. Yes. To sing a song, it means to teach the truth. Yes. And tudlo ta kamaturan, and then we have the assurance of hope. Nga ate, amo na ang this is our devotion nga ginakanta naton. Wala kung kaisa hindi ta lang man basta kung napunan sang kalipay ang imo tagipusoon kag kamaturan do ay kala kabalo nga kanta. Magkanta ka. It is because the presence of Christ. Yes. Yeah. Mga kauturan, way na kita pa na naubos na. Kadamo pagitani. But anyway, sa sunod ng mga sinimana, we will learn some more about living in Christ or with Christ. Ako lang pangayuan si Mama Mariel sa inyong last take and then eventually si Pastor Delbert. Yes, ma'am. Ang aton pagtuon, Pastor, sininga si Mana sit right gid sa akong tagipusoon because as Christians Amen. as Christian rather struggle man ko gihapon, but because of this lesson I am once again reminded Amen. that to live in Christ we should be intentional, and aside from that we should always pray for God's guidance to us. Yes. Pastor. Living with Christ, ang pagkabuhi kay upod kay Ginoong Hesus is the process of sanctification Yes. in our doctrine of salvation. Pero antes kita lakat sa sina nga proseso, kinahanglan naton matawo anay sa kay Ginoong Hesus sa bag-o nga kabuhi kay sa iya. And then God will renew, transform aning aton lawas nun nga kagdutanon nga lawas sa iya madinulunton nga lawas through glorification at the moment that Christ will change us, tagaan ta sang Ginoo, i-share sang Ginoo ang iya attribute sang immortality. But He is the only absolute immortal. Ours is assured immortality. Amen. Mga kauturan, kadamo sa mga maalam na tao na kabalo sa kamaturan. Pero ang ilang kinabuhi, wala layo sa kamaturan. Iba talaga when we have Christ in us. That's why the challenge of Paul, ikabuhi ta si Kristo. And you will see the difference. Bisan sa sulod sa imong panimalay, sa imong community, sa church, kag sa public, mga kauturan natong kinabuhi, people can see and glorify Christ through us. Sa hindi pa si Pastor Delbert, ako na naipasalamatan si Doc Leopold and Ma'am Iber Hope Balidyong, Helen Barbasa, Ladel Labalan Gascon, Marlobel Hirota Lorin, Antipas Piedad, Jamie Trino and Anely Trino Perdedo, ang mga maglutod Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, Pastor Phil and Marlene Peregrine, Jessica and Eboy Malabanan, Juhan and Myla Susana, Jeff and Susan Caro, Dr. Norven
kag Ma'am Rosalina Hebieso, Ido and Femidon Vandes, Elder Herbert, and Ma'am Evelyn Tamoni kag Dr. Irwin and Dr. Rhoda Hardenico. Ang Diyos magkapakamayo sa inyong amon mga sponsors. Yes, Pastor. May gugmaon kay dalang panamon na Dios. Salamat sa imo mga pulong o Ginoo sa mga taga Colossus. Nga kinahanglan kami o Ginoo matao sa kay Ginoong Hesus kag ipahamtang namon ang mapanguna-una sa langit ng mga butang. Kag niyan kinahanglan mo kami mapatay sa amon daan nga kinaiya. Kag maglakat upod sa kay Ginoong Hesus gikan sa pagkabalaan pakadto sa isa ka himpit nga pagpakabalaan adlaw-adlaw. Tubtob nga ikaw magaliton sa amon kag magahimaya sa amon. Kag niyan kami makaangkon sang imo mga saan. Ligo na kami o Ginoo. Kag tatapa kami sa gihapon tubtob sa masunod nga semana. Ini tanan amang ginatugyan kag napasalamatan nga among baton sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.